sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, as a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Good morning, syudad sang Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa malabutan sa atong tingog subong aga. Welcome sa isa naman kay edisyon sa atong programa Istorya Espesyal. Upod gihapon sa inyo kubos nga alagad konsehal Israel Ising Salanga. May mga Bacolod, may mga Negros Occidental. Kili ka na eh. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabayan sa Istorya Espesyal. Ini naman ang inyo kubos nga alagad, Mark Salanga. Alright, so subong aga, September 20, 10 days left before naman kita yung magsug-alaw sang bulan sang Oktubre. No? And gidasig lang sa mga inadlaw, ay tinabatsagan ang pag-abot sang bear month, no? Because pag bukasi aya sang January 2020, do non-stop na ang mga hitabo ang ato niya gintubang, no? And kasubugid na Dapat subong ka practice na ni makita na tani ga practice maskara sa kilid-kilid sang dalan. Although tiwai man Ginahanda na ang plaza, may mga kaplastar na nga mabaligya, masulusog ba. Karon kay amo ni natabo, medyo stay at home kita na. Yeah, and why pa man official announcement about Mascara Festival, but I am certain, no, medyo sigurado kita nga although kita siya sa aton iyang mga in charge ang pag-announce, but sa amo sinang sitwasyon mabudlay. Anong may plano sila nga or may other programs? Wala pa. As of now, wala pa gid, no? And, pero, bisan tulukon na nagid man lang, we cannot afford nga mag-conduct ng isa ka activity nga nag-gather. O sa amos nga tiyo, no? Ang budget mo da, imbes nga activity mo, mas namin gid i-focus na kananay sa pagsulbar, kag sa pagpangita sa solusyon sa ning COVID kay ang bilog nga kalibutan apektado gid sinino pagbukas gid sa 2020 ang balas sa managpakot wala ng mga manag ko yun with all due respect man wag yun nagapati prediction mga predictions hindi ako masyado even sa Facebook na lang gina-post na lang hala nadakpan yang napakta ni amo ni ang matabo actually duay na klaro kinakita ko na namo ang reformat sa Facebook pwede mo maliwat gali ang nabalang i-post mo siya balang pwede mo siya ma-edit, pwede mo siya yeah, like may matabo bisubong sa Pilipinas tapos magwa na siya nga news nga rin napakta ni amo niyo gina-reformat ang computer para nag-post siya sa amos na nga date nga kuno abi 2018 pa lang i-predict na edit mo lang nga yeah no nang ti man nag-predict nga ang 2020 kuno pinakatahom nga tuig because kung tulokon mo sa Antipara 2020 clear vision ina siya no, but 2020 vision. Yeah, and everybody nag-expect man you know, looking forward to a good year. But bukas pa sa tuig, di ba? Kag wala may makapakot although nga prediction na tulo ka, grabing pagsuli isang paya. Bilang mga tao, hindi tayo makahambal sina. Diyos lang yun. Oo. Pati kag diyan nga wag gid sa isa nga may control or makapakot sa mga hitabo dire pagbukas ng 2020 sunog sa bilog ng Australia kaya nang magira ang Amerika ang ang Iran yon tapos si Kobe ang China nagpapabati man China si Kobe a very popular public figure sa sports no natabo man to siya nag-uyog man sa bilog nga kalibutan and ining coronavirus so non-stop kadamo-damo gid non-stop sining nga tuig and ti man December na kung tani kabay pa nga
nga masolusyonan ini siya kay kung hindi ba amo ni pinakamasubo nga December sa aton niya nga life man niya kita ari kita sa Sa bilog amo kita nga ang kalibutan. generation. Yes, no? Ante sina naglumpat lang kita galiunas ang katahuran kay station manager no na di maalam magbano ang Aksyon Rex Kantong news chief sa Aksyon Radyo Bacolod kay sa talang niya katapos ang Aksyon Radyo Bacolod amuman sa aton tagpalamati live kita gihapon sa Facebook sang Aksyon Radyo Bacolod. Good Yes. morning gali sa kay attorney Martigo. Mart? Oh. Morning. Gapang ating ini siya permiya kan ni Dondi, ang Altar Boys, ang mga batch naton dira sa Kolehiyo San Agustin, Bacolod. Naga-monitor gid sila karon nga aga. So kinanglan unahon ta gina sila kay ti nagligad wala ta na sila malambot sa aton nga mga greetings. Okay, mahatag lang kita gamay nga leads nato no kung ano ang mga topiko sini nga aga. Karon nga aga maghatag kita sa mga updates kung pila na bala ang kaso sa karon sang COVID-19 sa syudad sang Bacolod kag sa Negros Occidental. Karon nga napaidalom sa gihapon sa ikatatlong nga Domingo sa Modified Enhanced Community Quarantine ang bug-os nga syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. I mean, Negros Occidental is Modified General Community Quarantine. Samtang ato naman kamustahon ang ginahimo nga pagbantay sang aton mga frontliners, especially sa mga kapulisan karon nga Domingo kag lockdown sa gihapon. Ato ni baloon ang sitwasyon sa mga boundaries sa syudad sang Bacolod. Mga dinapit karon nga bisita si Colonel Ariel Pico by phone kag maghatag siya sang update sa ginmitingan nila kahapon dito sa Bacolod Government Center. Ano bala wala na bala sang checkpoint, may ara pa nga agin balik, nga agin kuha. Ato ni na karon nga i-discuss. Aton man i-discuss ang Department of Interior and Local Government Unit nga nang hire sang masobra 50,000 ka mga contact tracers. Sunod sa pagperma ni Presidente Rodrigo Duterte nga manginlay na ang Bayanihan to Heal as One Act Part 2 do 2 ni siya. Ano bala ang ila sini nga mga task, ano ang ilang nga obligasyon kag do ko okay man sila nga sweldo. Ina i-discuss na karon. Aton man istoryahan ang sang makadali karon ang natabo nga rice scam sa Bacolod. Hindi naton inimlikawan kay ti puno na ang social media sining issue bahin sa natabo nga rice scam. Tapos ang aton karon nga interviewon ang mismo naka-eksperyensya sining ako na biktima sining rice scam. Wala karon hate maghatag lang siya karon sang gamay niya nga eksperyensya kag basi makatuon ang aton mga kauturan sa iya nga sa natabo sa iya kag para hindi na masulit paliwat. Okay? May mga nagapaandaman o kung naglaptaman nga balita although nga nagambal sang ligad si Colonel Ariel Pico nga wala pa sila sang nabaton nga pareho sini nga panumbungon o kon reklamo. Ining mga nagkalamatay nga mga ido nga ginaligar ginpanghiluan. Kay ang ginhimo ko sa mga kawatan, ihiluan anay nila ang inyo ido para masulod nila sang mas mahapos ang inyong mga puluyan. Pero maghahatag kita karon sang tips kung paano bala mahaganhagan o kung malikawan ining diskarte sa mga kawatan nga pagsulod kag pagpanghilo sang aton nga mga ido. Istoryahan taman may ginambal ikaw kay na nga ano to for secrets to a long and happy life. Nakita ko mo lang actually. Gusto ko lang i-share sa ating mga tagpalamati before kita mag-end. Kanami, ka-very practical sa iyang advice. Paano bala magpangabuhi ng malipayon, the few tips mo lang kag malawig diri sa kalibutan. Although hindi included ang ako niya ang ginapatihan. Ako may nabasahan ako sa Bible nga ginapatihan to gid kadamo gid yung nakita. Nga isa sa mga sekreto sa malawig nga kabuhi sa kalibutan is through sa pag-honor sa imong ginikanan. Kung ginpadako ka, kung nagdako ka nga nagapalangga, nagrespeto, ginaga-honor sang imo ginikanan, ang kabuhi mo malabig-labig sa kalibutan. Ano na yan? That is a promise. Ang Bible daan na pwede magbutig. Ang Ginoo hindi pwede magbutig mo. So nang pagginhambal niya nga amo na, honor your mother and father. Ginhimo mo na siya. That is the secret to a happy and to a happy and long life man. But lain niya nga patiro niya, lain niya nga. Lain na nga ulto na karon sa atong tagpalamati. Balo ka kun gahatag ka respect, ginauli man ang sa himo mo. So kung mahatag ka respect pagpalangga sa imo ginikanan, eventually ihatag man sa imo mga kabataan. Way makugambal nga kun ginimo mo na hindi kaya pagrespetuhon pero ang makita sa imong kabataan amo na siya ang ila nakita kung anong ginagiho mo, amo na sila ang mangin pamatasan nila sa ulihi. That is why i-insert mo gid lang gamay. Okay. That is why it is very important also nga disiplinahon ng kabataan. Hindi ka masubuan or masakitan kung nabakol mo sila ga-impose ka discipline sa ila because Correct. actually kung ma-develop ang fear
kag-love sa bata. Kung magdako ang bata nga puno sa pagpalangga kag may kahadlok kag respeto sa ginikanan, that is actually your gift sa mga bata mo. Because kabalo ka gali nga magdako sila kag kabalos na magrespeto sa imo, may regalo sila sa Ginoo. So, impose discipline sa inyong mga kabataan, instill fear at the same time sa ila nga i-respetuhon kay ginila sa maglagko sila, because you are not just doing your part as a parent, you're also giving them the best gift in life, and that is magdako silang malawig ila kabuhi ag malipayon. Isa pa sa the best parent, amuning si Mayor Maymayo, nga nagapamatig at subong sang La Castellana. Mayor, hindi ko kalagaw to. Gani, nung malagaw, kami to tani. Ulat-ulat lang, Mayor. Kaya mga kadto kami dira. Shout out man sa kay Pre Raymond Gamaw. Pre, good morning. Happy birthday, Raymond Jamaw, para sa March 5 next year. Grabe, lulayo. Alayo pa, okay. Richard Nesha. Good morning, Councilor. Good morning, Sir Mark. Sa kay Mark Harataw. Amo ni kuno iya ginapamatian every Sunday. Oh, gintagya pa si Pre Raymond Gamaw. Ay, hala. Dali lang gid. Congratulations, gali. Kag happy gid kita, blessed gid kita nga si Barangay Captain Rosini Distrito nakagwa na for almost 1 month sa hospital. Yes. Happy ang family. Amo na siling ko kadamo sang ga-post niya hindi tuod ang coronavirus, ginanegosyohan lang, hindi scam, why nang hindi gito nakachindi because damo amo gid nakita ko sa palibot ko nga nangin biktima, and one of them is Kapitan Rosini Distrito nga survivor sa COVID. He is a living manifestation nga ga-exist in COVID, no. And to those nga di magpati, sige na lang, wag ta pilitay, pero kung hindi kayo magpati, hindi nang halit. Meaning kung wag ka pati, ag magsigi ka lagaw, ya ginhalitan mo atong mga nagahalong. Do ko nami sa heart bala kagapon, ambot picture tulgor ni Ruming Guro or kung kasino to picture ang si Cap Distrito nagasaka sa ambulansya nga nagahay or amo na nga grabe nga happiness kag nami sa heart nga amo na bala naka-survive siya despite nga grabe nga pagtilaw sa ila. Ay, amo gid na. Paayo dira, kaprosini kita Family Distrito, paayo paayo. God bless sa inyo. Paayo gid kiti nang di pa man na total healing gid mo. Na nagkuha tong tube sa iya, I think, and ano tong basta ginkuha lang man to siya. Pero hindi ko paano sa specific healing process pa na siya po diyang iya nga wife. So padayon na. Pero ara na. Padulong na sila sa pag-ayo. Ang miracle sa Ginoo nagupod gid. Okay, diyan pa. Ato ni istoryahan anay ining nagligad to, nakita ko may Zoom meeting kamo gin patigayon. Do parte ni guro sa alignment of plans o kung mga guidelines o kung mga protocols ang mga returning OFWs kag LSIs kag kun ano pa. Upod sa Negros Occidental kag iban pa nga mga opisyales sa Capiz, I think Capiz or iban pa nga mga lugar. Anong ginistoryahan nyo kag sino ang mga yara dito? Kaya si Mayor Bing mayara siya sang prior nga appointment, no. That's why ginayo kita nga mag-attend sa isa ka Zoom meeting. Ikaw nagtiglawas kay Mayor? Hindi kita nag-represent, nagtiglawas. Why mo nag-spec ang mga upod yuto gali si Mayor Jerry Trinas, si Governor sang Capiz, Governor sang Guimaras, Governor sang Iloilo Province, kag si Governor Bong Lacson, no, do mga 6 kami, 6. Tapos sa latter part nagupod sa aton si Councilor Cindy Rojas. Actually gina-try lang i-augment ang mga sistema nga gina-observe naton. Nabudlayan kita sang National IATF nga mga guideline. Example, sa OFW, after 5 months giniwatan nila. Di ba gin-mention ko man na may time gani nga do ka isa lang ka bulan, may liwato naman sila. Oo. So, ang challenge natin dito sa Western Visayas kay after sang negative nga swab sa Manila, pag-abot dito sa Bacolod, ano na ng home quarantine na. So, gina-secure lang ginaton ang mga yung negative gid ang ilang swab dito sa Manila. Kaya before ang ato sistema dire from Manila ang negative, pag-abot sa Bacolod, another 14 days nga quarantine and swab naman liwat, no? But gin-wave na siya sa national kag sang OWA tanan. Si OWA sa bungo ay zero na gid ang support ni OWA sa OFW, especially sa mga probinsya dito lang gid siguro sa Manila, no? Because tinatsindihan taman na may mga gina-encounter man nga problemang national nga way ka chindi. So nag-meeting kita para ma-appeal sa national nga tani may mga protocols kita nga i-set diri sa probinsya nga i-consider ni national. Kay kablo ka hindi ka pa gusto ya himo ya protocol mo ya sa LGU mo ya sa Bacolod or sa probinsya. Amo ni Guro, sila ang mahimo sa general guidelines. Pero ato niya tungod ni ari ta sa sitwasyon, i-respect nila tani. Yeah.
That's why Which gipangayo na ni Mayor Evelino Dilaygan. Oo. Nag-appeal na to ang tanan niya mayors and governors no sa Western Visayas. Kagi-clear ko lang gali kadamo gid sa nagitawag sa aton ligad man nga gipamangkot. May mga issues bilang ginapang dagdag na ko ng OFW kung diin no. Ligad yung nakita na ko no sa 11th Street tapos sa plaza. Haba ko nang tig-explain naton ang totoo niya sitwasyon sa Musine. Ang hambas ng National IATF, pag-abot, diretso puli ang OFWs. Which why natin ginimo. Ginasugat kita natin dito. May mga team kita na nag-accommodate, nagasugat dito sa airport mismo. Kabalo na ang mga OFW witnesses la tanan, no? Kung may isa ka mo da ko OFW nga magtindog nga hindi na siya insakto. Kami last time may nag-comment sa Facebook nga hindi na tuod ng number reconcilio kay July 15 niya lain natabo sa amon. Hindi ko kilala ko sino to but I think OFW man siya kuno. Tisiling ko paano magpareho kay lain man to yung guideline during that time lain man niya subong no lain man niya subong yung gina-implement naton ay yung guideline. We are talking about September nga guideline. Ang nag-contradict siya kasi July 15 lain man kuno ang sistema. Amo na nang bagong guidelines ng National IATF ang implement naton subong. Ibabatin ko na kadali. Kay damo pirmi ang gari ang ganggan, hindi man reklamo. Damo pirmi nagapangayo sang advice. Kay kundi ang rules nato halin sa Manila, liwata naman. Halin sa Manila pag abot sa airport, kuan sila ano ni tawag, disinfect ang luggage nila, i-briefing sila. Karon kung ang family is senior citizen, sino mas senior citizen ang ilang nga family bala, why may masugat sa ila. For example, okay na, ara ang barangay, masugat sa ila. So i-drop na sila dito sa plaza. Or sa ila gid bala. No, tapos so sige. So amo ni siya, no ang sistema nato niya gina-implement sa buong tungod bag-o ang National IATF nga guideline. Amo ni nga tabo. Farm airport ginasugat naton sila gina-orient sa ilang himuon, disinfect ang luggages, tapos ginapasakay na sila sa bus naton. Kag ginadala sa Bacolod. Hindi man pwede nga tungod naghamba si National IATF nga home quarantine na lang bay amon asla mo. Dapat ya ara gihapon ng aton nya team nag-welcome sila FW dapat gina-accommodate ni sila naton nya kati sa mga ning pandemic hero ni sila naton amon nag-contribute asa subong hero gid sila. Even up to now. No? So pag-abot sa Bacolod, gina-meeting na sila. Ang ato niya general guideline is ang ginahimo naton dulong door to door. Idulong gid sa mga panimalay nila ang aton mga OFWs. Now nga may mga magitas lang na-drop naton. May ara kita OFW nga negative na and may quarantine certificate na ya nga gusto gid sugaton sang pamilya. Kani. Meron kita ya. Oo, kay Iban bi nahadlok kay tungod na lang nahadlok sang stigma bla. Nga So pati nga basi bala? Pagkita sang bus. No. Pagkita sang bus, pagdulong sa ila ng cramming ang palibot. Subdivision. So mas yung may naman katupad balay. Ay nagabot siya. Oo. Kaya questions lang subong mo nga magita na mo gina-drop sa amon eh. The truth is iyan na sa desisyon sang aton OFW. Kung diin sila pick upon sang aton yung sa ilang mga family. Kaya ang family excited magsugat sa ila. So ga-decide na sila nga pwede din lang kami manaogo kaya akon family dito masugat sa akon. So amo na siya ang reason actually. Gahulat ng ilang pamilya da. And galing kabudlagit subong sa social media. Kaya grabe mag-instill bala mga patala ng mga balita. Amo naman diyan masakit subong because why kinakabalo ng patihan mo. And hindi ko katsindi pero it seems like may mga tao nga nanamian sila bala mag-discredit sang sistema. Ilang lifestyle, blind na blang everyday ga-instill sila bala kabutigan. May gani kay kada Sunday permita ni ginasulit-sulit. Sulit-sulit kay iban misinformation kag wala gid kuan information. So kung kisa ang kaugot nila ginapaupok nila sa social media which ang diskarte kadto ka sa insakto nga page like Action Radio page or iban pa nga mga page sang balita i-scroll mo kuan mo siya pangitaon mo ang gusto nga balita kag kung paano kung hindi mo malambot si Counselor Israel pwede man ako. I-message ko, itanang ko kay para makapamangkot kita directly sa iya kay balokati isako man ni siya. Ang iba naton nga mga opisyal isako man. Pero nag-update kita every now and then. Nag-post kita update. Anyway, amon lang ako lang gid no nang subong ari kita bla sa stage lang tanan naga-problema because syempre way trabaho, MCQ. Tapos may mga tao pag nga mahilig pag mag fuel bla sang issue bla I don't know kung anong mga purpose which is hindi dapat sa anong mga purpose na sila kabuhi man niya pero nablang gabugat siya nga gabugat. That's why gani piece of advice before ko ni tapuson ang issue sa OFW i-clear naton. Piliun ta i-filter tang basahon ta everyday. I-filter ta because the more nga naga-follow ka sang mga negative nga
nga mga issues kadto ka lain ang constructive criticism. Correct. Haglain naman na ang naga-instill sa mga hate lang gid sa heart naton. So as much as possible we avoid reading sa kabalo kita nga ang intention is really mangguba lang gid. Oh, And meron man nga daan niya meron iya nga kanami basahon nga mga naga-criticize pero kanami wala ka constructive kag tsakto gid sa ilang opinion man niya no. So diri sa issue sang OFW amo na gid siyang pinaka reason naton. Ang purpose nga agi na drop in aslada because may mga family na sila gasugat and i-clear ko pagit sa mga naga-monitor subong nga OFWs gina-endorse na siya properly sa aton mga barangays for proper monitoring sa aton nga BHERTs. And in fairness sa OFW why pa kami nakita OFW nga nagpasaway gid todo. So kay ang fear bisan pumuluyo naton basi kuno bla ano nang matabo iya ka nag-home quarantine na lang sila. Ya basi maginuwa na sila. Why kita control kung that's why nag-appeal kita sang padayon nga disiplina. Ang ending ang puntas ni tanan disiplina. Kay why ito sa hindi siya ma-monitor 24/7 mo. Pero so far ang nakita na observe ko sa mga OFW nga counselor hindi ka mo mag-worry. Number 1, mabalik pa ko abroad. Kung maginara sa ras, kung di karon niya maginuwa kung hindi Pangabuyaan ko niya. Oo, hindi mo Ay, sigurado. ano ko da, ibutang ko sa jeopardy ang akon nga. Hindi mo ko sigurado sa akon niya kaugalingon na lang expose ko na sa pamilya ko. So far though, ka-obedient gid sa aton mga. Lastly, kaginablang ka pa lapta sa mga fake news bala. Hamak mo yan, mainit lang ulo mo, masakit dughan mo, bugat lawas mo, fake news, malanggaling ginapatihan mo. That's why subong aga, we encourage our listeners, our followers nga i-filter nyo. Lain ang information nga inchakto nga naga-criticize. Kag may ara gid na iya nga ang purpose na gid is really to instill lang gid sang hate sa ato niya nga heart no. So kada basa mo gid ng ulo mo. So piece of advice, manabla ng pilion ta kablo ka kung anong mood naton, anong lifestyle naton, depende na kung anong sa choices man naton mismo. Correct. Alright? Okay. Ma'am, good morning. Ma'am Eleanor Fukuda from Tokyo. So, Ma'am Eleanor, good morning, Turgid Ma'am from Nor. Tokyo. Pa-shout out sa mga taga 16th Boys. Hi, hidlaw na kuda. Kay Liverpool, good morning, Counselor. Good morning, Mark. Kay Oyaboy Somes. Clark Santillan. Christopher Masconiana, pre. Mga pita da suna. Kay Sir Philip Arles. Mark, musta ba niya? Sir, kamusta man? Sa kay Gretchen Ronya sa Limbot. Christine Hernandez, mga classmate ko so pag namin gid kay ga-support gid. Kay Camille Remo, kag sa tanan nga mga nagapamati sa karon diri sa ako nagalantaw sa aton nga Facebook page. So kadto kita nay sa update no. Syudad sa Bacolod ang mayara karon sang 95 ka mga panibago nga kaso sang COVID-19. Samtang ang probinsya sang Negros Occidental ang mayara naman sang 49. Kagabi nagpagwa si Mayor Evelio Leonard Diaz ang Executive Order number 58-C nga nag-extend sa pag-usar sang home quarantine pass humalin kagapon tubtob bali September 19 ni siya tubtob Setyembre 30 magapabilin sa gihapon ang mga checkpoint nga damlagpagin pangkwa sa Bacolod dugay-dugay i-discuss ta ni kay mangin dinapit naton nga bisita by phone si Colonel Ariel Pico sang Bacolod City Police Office. Yes. Before ka mag-proceed, nabatian ko ligat yung nag-meeting kami pala sa command center. Though may issue si General Feliciano. Si General Feliciano, siya isang representative ni President Digong diri sa Bacolod. May issue siya about traffic, I think. Discuss About sa traffic. ligat. Yeah. So amo nang namin i-discuss natin dugay-dugay, no? Okay, ipa makoton na karon. Unahon ta na ibitawag si Sir Pico if available na siya pare. Nagata ka number. Thank you very much. Yeah, good morning anay Ay. sa Hunsay family ga kapikapis ta kuno subong abal ni Georgian kuno. Nag-enjoy pa mati sa aton. Okay. Sige tawagan ta si Okay. Mas maigi yung tawagan ta na antes ta i-discuss ang next niyo kay nagpagwa gid ang sang duha ka executive kanday Governor Eugenio Lacson kag Mayor Evelio Leonard Diaz ang executive order nga for the meantime i-close anay ang mga patio sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod para malikawan ining tililipon. Karon i-discuss ta na kay mas nami gid nga yan ang tabla mga pumuluyo naton kay may mga nagamuno mo nga ang tradition kag culture naton bala maguba kay ti ang Pilipino daan niya close family ties mo kung November 1, November 2
grabe makadto gini sa patso bisin anon mo. So ano bala ang unod sang executive order sang duha ka mga lideres sang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag ano bala i-way naton karon sa Rianta karon ng Mayo ang aton yung opinion na. Kung gusto sang aton mga tagpalamati tumalanaw nga mag-intraman sing ila opinion, try ta basahon. Okay. Basta way lang bad nga comment Ang gusto Samtang hula kita sa tawag, ano sa imo ya? Ang pag-close eh. Do okay ka man? kun ako, okay. Kay total isuryantan naman lang kay total gapanawag pa man si si Oliver aton isuryan. Okay. Ang ginpagwa ni Governor Eugenio Lacson nga executive order amo ning executive order number 45. Ang iya naman niya ang 45 ni Gov Lacson is halin sa October 30 tub November 2 sa Negros Occidental ini. Sa syudad naman sang Bacolod, ang executive order number 61 ang magasugod ya sa Oktubre 29 tub Nobyembre 4. So gimamangkot mo kung ako ang pamangkoton. Kung ako ya okay nga isira. Kay ti prior sina pwede ka makabisita. Kung gusto mo bisita ka, boss, bisita ka. Tungod, kung makadto ka to, ang utok sa iban nga mga tao, makadto man ato, madalilipon ka mo to. Anong gawa sang ginatawag naton nga health protocol? Madula. Sige lang, tub-tub man lang ni nga ari ang balatian ining COVID-19. Next year, pwede na. Kung gusto mo, gid, hindi maguba ang imo ginapatihan, nga kada November ka makadto, kadto ka galing kay salon mo lang nga masakit. Pero kung subong kay makadto, may ara ka hasta Oktubre, September subong. Tunga-tunga pa lang gani. Hasta October, hala kung gusto mo gid adlaw-adlaw ka kadto to. Hindi lang sa November nga damo-damo kay libo-libo ng upod mo. Delikado. Oo. Dumdumon tagit permi. Hindi pa man taguro ready magupod dira sa ila sa mga nabutang da sa patio. Ti mo excited kaya ti lasig kadto to kag kumalatnan ka ti nag-stare ikaw naman ang bisitahon eh. You know, ano na ya, kabuhi anay. No? Unahon ta kabuhi ta ang ato nya gobyerno nagatubang subong sa makapoy kag mabudla nga sitwasyon because of this virus. So ang aton part ng gidya is amo na sila ko permibla. Ara kita buhi kita sa nagsulod ang virus. Tinguhan taman niya buhi man kita kung madula ni siya. Correct. Because hindi laglahog kita naman ang mga loved ones tayo gakalapugday, gakaladula diri sa kalibutan because of that. Nablang kung gahalong kita kag maiban niya way gahalong mabiktima matagyapon. So ini siya nga tikang hindi man siya everyday ginahimo naton ini siya no. Hindi man siya every year amo gining gakatabo. So for now nga may pagtilaw sa aton nya kaboy presin avoid anay. Maidlaw ka lang sa mga suman galing May nakita, pwede ka makaluto suman O, ganun Biskan man. anong lutoon mo kag online subong bisa din na may suman. Biskan ano pa da. Nakita ko ba sa executive ni Miro Bing nga pwede sila kabisita humalin September 17 which kagapon hasta sa October 29. So pila ka bulan ang mamatsansa ka pero dapat 30% lang ang capacity. Hindi gyapon full kay baski pala damo gyapon tao. Di pala banta lang mga 30%. Ara na ginasa iya nga executive order nga ginpagwa. Kagang aton loved ones siya ram na permis sa aton heart sa aton nya mind no. May nakanilang tao ko pelikula lang ano namianggit ko. I forgot the title pero bata na siya nga nga about sa chimpos anong terms na gani minatay ng fiesta minatay na dapat kung nawait ako nung gidadumdum. Wait ako nung nakalimtan ng aton mga loved ones. Kaysa sa anime na siya cartoons na siya. I forgot the title. Bata ka maidoob la. Anyway, amo ning Mexican? Nalipat ko. Oo. Si Coco gani yang lola da si Coco. Coco gali Coco. Na Coco tayo. Coco Martin. Tapos nang sila niya sa kabilang buhay gali ko every November ko no. Gatabok na sa duta para makita ilang mga loved ones. Ginasugtan sila. Ginasugtan sila pero dapat may ka certificate nga gidadumdum ka pa sa imong mga family. Kung wala no. At the moment wag na gidadumdum, you will be gone forever. So dapat yun ang loved ones nato will always be in our hearts and sa aton nya mind. Kay Ito ko namin sa plastar sa pelikula. katahom sa pelikula. Although hindi siya tuod, kaya why man niya nakakato sa second life mo. Nablang, amo nablang bla my deepest sympathy to my lola, amo nabi, and kita sa dason niya pangabuhay na happy you, ya. Kaya why pa tayo makakatuto ya mo. That's why ka painful sang death, no? Because once madula ka, it seems like madula ka forever. Because why man niya nakapamatuod, niya makita mo sa kabilang buhay mo. That's why samtang buhi ang imong mga pamilya, ang imong mga friends,
express ang pagpalangga sa ila. Bulig, mangin maayo kita sa kada isa because well, before it's too late, no? Express ang pagpalangga, ipakita ang imong mga support sa imong mga family, hindi magkulang, no? And say thank you every day as much as possible, no? Ang barkada ko gid, si best friend ko gid ba si Jasmine nga nagtaliwan man Imagine bala. almost 1 month na. Although ay mo ko nagkulang sa pagbarkadahayan namon, pero nablang way ka man nakapa-thank you bing sa pila ka sa election yung nagyan namon, non-stop ang support. Ang failure man sa barkada mo, ang success mo, success man, and you know, dapat ginapaslamatan, gina-value natin sila every single day, hindi lang every November 1, every single day, pagkita kita, express kita sang pagpalangga, pag-appreciate sa ila, no? Our family members, our friends. Oh. Okay, samtang ginahulat naton si Mia, ining na isa sa mga biktima bala sang scam. Ato na mag-greet taliwat kay do ka damo gid sang naga-hi subong. Oh, si Marty Go, attorney, morning. Sa kay Rostom Di Palubos, from Samik kuno. Sa kay Lara Hernando from Extreme Gym. Wow. Kay nung John Binyas, good morning. Lord Well Prudente. Sa kay Bobot de Venegracia, Rusty Ramos, Yakim Enriquez, Angel Villamor Pimentel, kilala mo gid ni sila. Councilor, kilala mo gid ni sila. Good morning kuno. Kay naga pamati gid sila. Good morning. Okay, kadto kita sa agin patigayon sang DILG nga pag-hire sa mga contact tracers. Sunod sa DILG, sa kay Secretary DILG sunod sa kay DILG Secretary Eduardo Anyo, mangin game changer ang 50,000 ka mga iga-hire nga contact tracer sa pungsod sabat sa ginatubang nga problema sa karon sang pungsod may angot sa COVID-19. Tungod sa kadamoon sa mga contact tracers, nagapati si Anyo nga mapanubo ang paglaptas ng balatian kag posible malutos na sa ulihi ining pandemic dala sang COVID-19. Sunod sa kay Anyo, sang DILG, ang DILG ang nagapangita sang mga dedikado nga individual nga magaupod sa pagbato kontra sa COVID. Sa karon ang pungsod ang mayara sang 97,400 ka mga contact tracers kag posible luyag nila nga magalambot ini sa 150,000 kung makapang-hire na ang gobyerno. Sa karon ang mga existing nga mga contact tracers ang ginalakipan lamang sang city, municipal health officer, kaupod sang Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Barangay Health Emergency Response Team o kanang BHERTS, amo ng volunteers gikan sa civil society. Hala, adlaw ni sila blaga patigayon sang meeting para lang ma-ensure nga ang contact tracing sigurado bala nga maisa-isa amo na gani nga ma-hire sila sang tuman kadamo. Kay hasta ni sa third degree mo kung sino na meet sang first, sino na meet sang second, sino na meet sang third. Kung jutay ang aton nga mga contact tracers, hindi ni sa amo na kastrikto. Pero kung tanan-tanan masalama nga matrace, may posibilidad nga ang virus hindi na maglapta. Ang contact tracer sunod sa DILG ang magabaton sang bulanan nga 18,784 pesos. Baw, dako man. Ano ba lang mga obligasyon sang isa ka contact tracer? Sila magapatigayon sang interviews, profiling, initial public health risk assessment sa COVID-19 cases, kag paghibalo sa ilang mga close contact sang mga nagpositibo sa COVID-19. Sila ang mag-refer man sa mga close contact sa mga isolation facility. Sila magapatigayon sa enhanced na contact tracing sa ibang ahensya sa gobyerno upod sa mga private sectors. Isa sa mga requirement ang mga dapat may medical background ka, kag dapat bachelor's degree ikaw. Adlaw-adlaw sila mag-monitor kag o kung sa mga general contact sining mga pasyente sa sulod sang 14 dias kag kun ano pa nga obra nga ila mahimo para sa pakigbato sa COVID-19. Amo ni sila no, pero I think ang ini mga contact tracer do sang Friday na ni bala ang last mo nga deadline. Ang deadline mo sang DILG, pero kung mag-amo ni kadamo ang nabatian ko sa original director sang DILG sa nagligad sa interview ni Action Artay Hopon, ambot kun correct ang akon digit, hindi lang magatag sang exact digit gid, pero daw ang kinanglan sang Negros Occidental is 3,000. 3,000 ka mga contact tracers, bla mo? Sa Negros Occidental. Why ko kabalo kung pilagid exactly ang sa syudad sang Bacolod. Oo. Pero I think damo man ang ila kinanglan. Oo. Ongoing ila hiring Ongoing ila hiring, no? Makadto lang kita siguro sa NGC kito dito sila
No, DILG. DILG. Ara sa Old City Hall ang ilang office. Sa Old City Hall sa may downtown area. Yeah. Iniblaw, may nakita ako nga naglabay sa akon nga wolo. Ining kundi nagka-problema gid permis sa travel clearances bala. Sa nagligad, nagadamo-damo, nagakadto sa City Health Office. Kisa kagahon pa, ibang ganun ginakuha nila picture, kaginabasol naman ng gobyerno nga, tulukan nyo, wala ka mo sistema, galiligid. Sa DN? Sa City Health Office. Okay. Now, nagmulumagan, nagjutay na to. Kaya tungod nga, ang ginimo nila, ginambala nila nga ang City Health Office, sa mga nagakuha sa travel clearances, mag-accommodate sa aga sang 140 ka mga kliyente, kag 140 naman pagkahapon. Ang diskarte dire nga dapat antes ka magkadto didto para hindi ka mayawan sang linya, dapat mapa-X-ray ka na daan. Kaya mo na requirement. X-ray man lang. X-ray kag valid ID. Amo na siguro na taga na na himuan na nila sang kuan, sang sistema. That's why nga mahapos na. Amo na lang benefit sa mga naga-complain sa social media. Amo na nga ako na-appreciate yung ginayang mga nagreklamo. Kag kanami gid nga may naga-complain. Basta hindi lang bastos wala. Kag constructive lang gid. Kanami gid because kung basahon mo, may mga comments sa smart. May mga comments nga naami gid siya. That's why sa two heads are better than one. Ang gobyerno sa buong ga sala, no, ga cramming kita paano siya solusyonan. So may mga certain nga mga problema nga halos hindi na ma-address, and through sa reaksyon sa aton yung mga utod sa social media, magka-come up kita sang maayo nga solusyon, no? Amo na that's why subong ang aton City Health kita na solusyon. Gapati kita nga isa sa mga nag-contribute sa solusyon ang aton mismo man yung mga utod yung naga-comment, nagahatag suggestion dira sa naga-complain dira sa social media, naka-come up sa isaman kay maayo nga alternative, no? Solusyon kag sistema. Okay, i-update ta bala. Naglabay man namin ni isang social media kay kahapos lang kay kadamo man namin impormasyon na dayon. Okay no, iya man ni ka City of Bacolod nga information no kung ano na bala kadamo sang COVID-19 kag ano bala nga mga barangay ang may pinakadamo nga kaso sang COVID-19. Una, numero 1 gid ining barangay Takuling. May ara sila sang 138 ka mga kaso. Ang active is 126 ahay, may duwa na sila ka nagkalamatay sa COVID-19. Nagapangadua ang Barangay Villamonte, nga may ara sang 126 ka mga kaso, kagang active naman nga mga kaso, ara sa 104, may duhaman sila ka mga nagkalamatay. Ang Barangay Estefania, ang nagasunod, bali ikatatlo, may ara sila sang 120 ka mga kaso, 96 diri ang active, wala sang may napatay. Nagasunod sa ikaapat ang Bata, kung Barangay Bata, may ara sila sang 98 ka mga kaso, 89 diri ang active, wala man sang may napatay. Ikalima ang Barangay Mansilingan, may ara sila sang 101 ka mga kaso, 88 diri ang active, isa ang nagtaliwan. Barangay Alihis ang nagapang-anom, may ara sila sang 90 ka mga kaso, 82 diri ang active, samtang 3 ang napatay. Ito sila kung may pinakadamo nga napatay ay ang Barangay Alihis. Ang Barangay Tangob, yara sa may ara sila sang 86 ka mga kaso, 81 diri ang active, samtang isa ang napatay. Nagapangwalo ang Singkang Airport, may ara sila sang 84 ka mga kaso, 74 diri ang aktibo, kag wala sang may napatay. Nagapang siyam ang Barangay Granada, may ara sang 88 ka mga kaso, 73 diri ang aktibo, isang napatay. Pinakalas sa top 10, do Miss Universe lang ba? Barangay Banago, may ara sila sang 63 ka mga kaso, 52 diri ang positibo, kag isa ang napatay. Mia, ang Okay. victim. So, sining nga aga, nasa nambal ko na kaina, nangin mainit nga isyo ining rice scam nga natabo, hindi lang ni kay Mia, kundi sa pila pa ka mga luyag man mag-invest. Ang ilan niya, good-hearted niya nga ano bala, sinubabi ang hindi gusto mag-income. Pero hindi na ta magpadalom pa dira. Gusto talang maghatag sang hope bala o kung pagpaandam sa aton tagpalamati pagi sining mga nabiktima. Paano bala nila malikawan? Ano bala, paano nila ma-detect ang isa ka scam kung ila ina makita. Upo naton sa linya sa karon si Mia Yosores sang Barangay 4, isa sa mga nabiktima sang rice scam. Mia, good morning, ma'am. Hello, good morning. Good morning. Kamusta ka subong?
So far so good lang Japon. In spite damo tagi na gusto bala ipaintindihon sa public for public awareness, and Nami gid na. it's very tough nga obrahon sa publiko because there are still victims hoping for settlement from Crisharia, Alcala, Gonzaga nga hindi naman na siya matabo. Pero I hope through this program I can share again the public awareness. Nami gid Okay, na. Mia, live kita subong sa Facebook page sa radyo sang Aksyon Radyo, Istorya Espesyal o Portye Konsehal Ising Salanga and Mark Salanga. No? Okay, Mia, first question. I don't know kung kaya nisang ato niya time. We only have 10 minutes for this interview. But Mia, paano, gaay kami bigam mga background, ang nung natabo? Paano natabo ang tanan? Paano siya nag-start? Ka-enticing abisang post sa Facebook, ka-enticing balasang positive feedbacks nga legit ang rice investment. Of course, kay ikaw may dreams ka, Correct. may ara kag since pandemic bala, this is not about greed, gina-clarify ko lang ang pag-invest sang iban nga biktima, it's not about greed, but this is also about survival. Because pandemic, wala obra. Sang ina ang mga time, nag-raise gina mo, nag-boom gina ang rice investment. So somehow, ang tao may ara jutay nga desperation sang ila survival. Kay tungod nga wala obra gani, wala ng kulang ang ayuda nga ginahatag sang aton gobyerno. Syempre, kung may pamilya ka nga nagasalig sa imo pareho sakon, I'm supporting my lola sa father side. I'm supporting my papa nga sa barangay 4. Kami, I'm supporting my cousin nga ari sa akong kay mga plangga ko gini close grabe balang family orientation namon ya how. So bilang ako nga may ikasarang sa pagbulig, mabulig, and I look at this as opportunity nga mas damo ang mabuligan ko, especially man sa church namon. So this is not all about greed, but this is about a sort nga ang kwarta ko ma-roll over kag mabulig ko ang akon profit. So Okay. nag-interest ko mag-invest. So, ma'am, Yes, sir. pilagid tanan ang imo na invest. If okay lang, biskan bulabanta lang. All in all, sir, nagadlagan siya sa 1.8, pero kay ang ginaistoryahan naman, so 1.8 million? Iles na lang ang profit nga 325 kay amo na nang na-payout ko mo. Kay 1 week lang ko nag-payout, tapos may delay pa nga July 31 kag August 7. So wala na siya nag-payout. Ang amo na kay delays. So 325 nga payout, iles na siya sa 1.8, sir. Imagine na bala, ina sa imo pa lang na. Pila ka mo kabilog pa lang, ang sir. nag-invest kag sa nabalaan mo ang mga nagreklamo? Ang estimated lang nga investor gid nga direct nga may contact sa ila 110. So ang iban nga investors may mga downline ni estimated lang na sa amon ginang istoryahan sa nagligad basi gani siguro mga 300 plus pa. Pero kay wala naman gagwa ang iban nga mga biktima. Ang sa amon lang gid yang aside subong ang counted gid bala 110 kami. So, okay. Para maintindihan sa tumatag palamati, kaya hindi matanan aware sa nimo, iban first time ni nakabati mi. So, nag-start ni siya because may gin-offer sa inyo, may proposal sa inyo, kag ka-enticing, do ka na, may isang proposal. Pero ang question lang, nga kadasig man sa imo nagsalig. Kay may ara man sila explanation bala kung damo testimony. Hindi lang nga nagsalig kaya nga tungod lang sa Facebook. May mga relasyon di nga nadala mo, invite ka sang miga mo, nabala sa iban nga part ha. May mga relationship di nga na-involve, friendship nga na-involve. That is why naka-build ka man trust kay hindi lang isa ka tao ang nag-testify, damo testimony nga nag-profit sila. Hamak mo So, na. May kaisa ka lang nakakuha sang profit sa na. Pag pila imo nakuha? 1 week nung nakakwa ko manunggab sang amo na siya 325, may ara ko payout nga isa ka 150 kag 75,000. Amo na siyang dapat supposedly ang akon payout. Kung okay gid man siya tani, mas 600,000 per week ko Pero kay hindi siya okay, nagbalang-balang, wala na siya nakabawi. If may natun-an ka mga lesson dire, ano ang natun-an nimo? Maybe the best lesson siguro nga subong
double check gid anay, hindi lang mag-base sa testimony kag kung ano ang nagagwa sa Facebook nga gina-post kay ang tonto anyway, ang criminal minds is anywhere. They will take advantage kag hindi basta ba, kumbaga nakaplastar giniya mo ang enemy ya naka-ready gid, ang devourer naka-ready gid yang nga i-attack ang pangabuhi mo. So ang bagay siguro nga dapat ko i-learn is paghalong kag more gid nga kung ang kwarta nyo ara sa bangko, be it i-save na lang, hindi na lang pag i-risgo invest kung hindi ka man lang sigurado kay may amo na iya mo. Correct. Ang mga tao ma-take advantage lang gid na sila ya nga sang weakness kita nila weak grabing weakness ang ina ang time sa mga tao desperate nga mag-earn. So, syempre, ang iban, 10,000 na lang ang kwarta, ginrisgo pa nga i-invest. This is not all about big amounts, also the small amounts. Kag mga tao nga, inugpa-dialysis pa nila ang ilang kwarta, gin-invest nila kay every 3 days ang payout mo. Take on every 3 days kaga payout, kag may ginadialysis ang tatay mo sa sulod sang 2 ka adlaw. Syempre, ma-save gid ya eh. So, bugat daan nagpa-dialysis. Kapon weekly ang dialysis mo. So, ang tendency mo kaya, sige, I will grab the opportunity. Basi wala man may madula sa akon. Amo na siya bala. Sa nagligad, nagambal ikaw, nga may ang ini nga scam, nagapadayon pa. Mamiya, taga-ibis ang hint ang aton tagpalamati, tumalanaw. Kung paano nila ma-detect ang klase scam kung nagapalapit na ina sa ila. Ang scammer very buot gid na siya mag-approach sa imo. Okay. Mahibi tanan obrahon gid nga ma-win niya pangitaon niyang weakness, ma-win niya ang heart mo even to the spiritual aspect. I-win niya na nga buot siya, mayo siya, migahon niya ka and everything. And to the extent ang tendency na matingala ka na lang ang iban mga friends hindi mo na mastorya kay ginapaaway niya na kamo. So just to give you another overview, there are 3 teams nga ginbuild ni Crisharia Alcala Gonzaga. The team Saklap, team Loyal, and the other one nga isa lang nag-workout. So ang kwarta ni sang May Team tatlo ka Loyal tao ba? nga mga big investors niya, nagtiyog ni tanan. Si team Saklap amo ni pinakadako mag-invest 10 million, 12 million, 15 million, 8 million. Ginapares yan ni sa team Saklap. Tapos si team Loyal, Saklap, good. ginapares siya man ni ang kwarta sa team Loyal man. So si Team Loyal dira na involve nga dira ko kuno may take over ako sa bodega. Well, in fact wala man bodega because ginpangitaan ko na siya during that time sang voucher dira na nagwa ang fake nga voucher kag ang fake niya nga transaction sa then trade nga bodega diri sa Villamonte. Dira na nagwa ang fake nga transaction. Tapos ang isa ni ka person, hindi ko na lang pag-mention ang ngalan nga investor. Naka-invest na siya 5 million. Tapos, the same thing, amo man natabo kay Jen, si Jennifer Nieves, who happen to be the suspect right now. Kasi si Jennifer, ang may, nga appearance, Hindi na pagkilaw, wag ilang ngalan na niya. When it comes to public, social media, siya ang may nami, bala nga, pwede kumasiling, may nami nga reputation, kasi online seller siya, trusted online seller siya. That's why, damo taon man nag-invest sa iya. So ang apat ni ka-team nga ginparis ni sang kwarta nagailinaway ni wala ni nagasinapakanay. Kumbaga wala ni sila ga istorya kay hambala niya si team Saklap ay wala nagapasulod sa akon si Jennifer sang investment. So ang team Saklap ni nang wala na nagasapak kay ginagubay ganing relasyon para hindi na magsinapakanay ang mga tao sa ang mga investors. So later, kung hindi ka kabalo sang bilog nga storya, abi mo ya, ang may diferensya, ang isa kay isa sa inyo, galing diferensya, aragid sa babaw, nagtiyog na da ang kwarta sa apat ka team. Grabe, Wala, ganyan grabe. nag-exist ang bodega. Tapos may, kadlag ko gid sang grabe no. Ako ganib man mo ko ganib sa kalibo. Matulokay pa tayo 5 minutes. Matulokay pa tayo 5 minutes before ko yung magpagawa. Yan pa, wala mo ko dayon. Waya, di ba? I mean, ang kwarta, kabugat na ya, pangabudlayan na saya mo. Pero inablang, now we are talking about millions. Grabe, hindi laog-laho. Sa isa Yes, na sir. nakatao, Yes, Councilor. Sobra sila 300. Grabe, okay lang na si Mia. Yan Ako, milyonarya. ako, Milyonarya ni Hindi man saya. manong, hindi manong, hindi. Napakadlaw, napayo mo man si Mia ba? Hindi, pero imagine, 1.8 million. Hindi wala mabakal gani isa gani ka ref subong. Kaya mahal-mahal sang ref subong.
Pisan man siya eh. Pisan man Pero siya. pero abi mo, nakita ko bing intensyon nila be. Sino man bing hindi gusto? Oh. Diba? Sino hindi gusto nga mayuhan? Kung ako kumiyara malang ko, kagtsakto na legit and base pa lang. Because when you invest, siyempre expect ka return. Hindi lang mag-invest ka sa Yema, kag ginansahan mo na siya 5-5 every day. Kapag mag-invest ka dako, kag mabalik mo lang si mo dako man. And then, nag-hope makita tani for that. Kakanami, kakatinlo sa intention tani. But this is really a very painful nga lesson that we have to learn, Mia. No? So, okay, May, before kita mag-end sa ato niya interview, May, anong developments mo sa inyong nga kaso? Is there a chance nga mababoy niya pabisan, According to NBI, there is no such thing nga natabo nga ang scammer nagsettle sang kwarta. What is sudden to me right now, mga manong, amo niho, nagperma ang iban nga mga biktima sang settlement nga sa October sila bayran ni Krisha. Now, that's the bargain. Now, what if mag-abot ang warrant of arrest ni Krisha by October? Sino ang mabayad sa tanan nga biktima nga gimpaperma niya sang settlement nga sa October pa sila pwede ka file case against sa iya? This is now what's sudden because nawaysa naman sila liwat ni Krisha. Now they are silent. So kung wala pa panawagan ko sa tanan nga biktima, kung wala na notaryohan ang inyo ginperma-permahan nga settlement, please go to NBI right away, file your case so that you will be part of the court settlement. You will be part sang pagseto sa korte nga mabayaran ta ni Krisha kag prisuhan niya ang tanan niyang nga ginobra nga pagpanginto sa aton. Okay. Kay kung hindi ka mo mag-file subong, hulaton nyo na ang time sa October. What if sa October ara na ang warrant of arrest niya? Sino ang masettle sa inyo kung ara na siya sa sulod sang prisuhan kay non-bailable ang iya nga kaso? Okay. So kapanawagan ko tanan sa mga biktima, please file your case now. Sa mga bilin, there are 40 na subong sa NBI. We are 110. The 60 are still missing to file their formal complaint. Go right away. File your case so you can claim your money and your settlement dito sa court. Dugay ang proseso pero sigurado nga sure win kita. Sa paasahon niya kamo permi. Wala na gid niya tanan kag false hope ina nga bagay. Si Mia, hindi lang siya investor, no? Abogada pa? Hindi man, no? Mia, Sagad-sagad. Mia, wala kita ka malambal na milyon kada day. Ara lang Kabalo ka bala nag-istorya nga dawa sa Wow. Ara ka lang sa piyak balay mo. ka dapat, di ba? Anyway, with that, Mami, Makarakak sa otherwise Duhay lang sa dulaan. 1.8 Duhay lang. million. Sana all. Mia, madamo ang salamat sa imong Thank you time. very much at time. Thank you for Kagabay pa having me Mia sa tani. program. I'm very Mia, happy. kabay pa Yes, tani no. kami nagapray gid niya ang imo gininvesto maski paano tani makabalik Mabawi. sa imo masakit-sakit mabugatin na siya kag kung mabalikit man sa imo kag magdaog ka mo sa kaso ari lang kami dimi. Oo, no. Supporter. Always. Salamat. Thank sa imong you, Salamat, Ma'am. no. Thank you for having me in your program. God bless. Pangamuyo. Thank you, Thank you no. very much. Okay, karon nga aga. Mangin kaupod naman naton si Colonel Ariel Pico sang Bacolod. Nadasig sa pag-shift. Halin sa scam si Sir Pico. Dumuhuya ang kay Sir Pico. Anyway, sige. Tiuwi, kati siyempre, authority man sila gyapon. Iangot na karon but unahon ta ni anay. Kaya balo kami bag-o nga mga ginmitingan kahapon sa Emergency Operations Center dito sa Bacolod Government Center. Tiato ni na ibaluon upod sa kay Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sang Bacolod City Police Office. Sige pa blang quarantine, ano ba lang ila patakaran subong. Sang kagapon ginkuha na I think ang mga checkpoints, karon ginbalik nila. Ano mga bago nga patakaran? With that, upod naton si Colonel Ariel Pico. Sir, good morning. Upod naton si Councilor Israel Salanga kag Mark Salanga. Action Mark. Good morning, good. Good morning. Councilor, good morning. Good Morning. morning sa akong mga ka-action. On behalf sa amon City Director Police Colonel Attorney Henry Binyas, sa aton mga ka-action, good morning gid sa atong tanan. Okay. Sir, ano nga tabo, sir man? Nga, kay kagapon, naglabay ko sa may Helvetia, nakuha ng checkpoint. Wala na may nagapang check. Karon, ginbalik na Manila. Sang sano ginbalik, sir? Kag nga ginkuha sa ng legal. Action Mark, no? Sir Councilor, ang ining aton nga mga changes, ang aton nga mga inner border control, kabahin ini sang mga ginapatigaw niya assessment para sa
Emergency Operations Center na ginapangunahan ni General Feliciano. Ang natabo sinisang ginpang disod nga mga inner border control, may diversion diri base sa recommendation sa National IETF. Ang natabo nga ginpang deploy ini sila ya sa areas of concerns sa mga may mga mataas kaso sang COVID sa mga barangay, subdivisions, pati mga purok na may mga tag-as nga kaso sang mga pasyente or may mga lockdowns kita. Kay nakita sa aton nga National IETF nga ga-duplicate bala ang trabaho. Nga salakyan lang aton dira makontrolar. Just like dira sa Sumag, pag-abot naman sa Sigasco, screen naman liwat. Alin dira sa may Bata, pag-abot dira sa may Madalagan, another naman nga border control points, the same niya kung mga salakyan. So hindi naton malabot bala ang aton tinutuyo na as much as possible movement kaya sang tao ang aton dira yang gusto ma-minimize kag ma-control. So ako gani mismo kahapon sa akon nga paglibot-libot, amo man akon observation nga gulpi lang ng nagkala dula ina mga inner border control. Then aside from that, Action Mark, Sir Councilor, may ara kita ginapatigayon niya nga spot inspection na. Ano nang Dira ulad siya? sa downtown areas, dira sa aton nga mga streets, no, sa ligadya, ang tao makapreparar. Halimbawa, may ara kita inner border control points, ang hindi mga kompleto, gadivert dayon sang alagyan. So kung may mga spot inspection kita dira, maski pa paano makadakop, maka-identify kita sa mga kauturan naton nga nagagwa sulod bala, kunara sa downtown nga wala ya sa mga significant or may mga kinanglanon nga mga importante. Pico? Yes, sir. Sir, ining spot inspection separate niya sa aton yung checkpoint. For example, may checkpoint ko ang spot police lang na siya yung galagaw kag nagapang-check. The same mini sila gyapon nga mga personnel, pero mostly nagakandak ang aton nga mga miyembro sang Bacolod City Mobile Force Company. Mostly nagakandak ang aton SWAT team diri sa sudad sa Bacolod to augment sa aton nga mga personnel. Okay. Kaya may nabatian kita kagapon, na doon kagabi or na-interview ikaw, parte ni ba sa ORCR kag sa sa registration, ng lisensya nga gina-stricto na subong pati na inyo pa na obligasyon. Sir. Regarding sina Action Mark, Councilor, ang pag-checking actually aton dot ani na focus is quarantine pass man lang kay mga IDs. O galing nakita naton nga daw hindi MACQ ang sulad sa Bacolod. Ikadamo ida sang salakyan. So isa do sa aton nga mga intervention nga ginpatigayon ining pag-checking actually damo kita na pabalik dira nga mga salakyan. Tungod sina. Yes. Wala ORCR, wala lisensya ang driver. Yung atong dira ginalikawan, balaan mo basta ra ka sa dalan unay aksidente. Damo ang atong problema. Labi na gisuong kapulisan naton mo nakapokus sa inner border control. May mga aksidente kita dira, ang involved nga mga parties wala mga lisensya. So kadako sina nga problema, kadako man sina nga insulto nga labay-labay sila hindi sila kompleto. Even though nga hindi man kita stricto about that, nagakandak naman kita sa mga random checking sang ORCR kag lisensya, pero kung control sang salakyan ng paghambalan, emektibo siya Action Mark, Sir Councilor. Okay. Kag dapat lang gid Sir Pico nga inabla siyempre ang motor gani striktuhan ta ang mga jeep gani nga naguntat biyahe gani amudla tapos ang mga private exempted hindi na dapat kung anong gina-implement nato niya sa iban dapat implement naman. It doesn't mean niya private kaya nga mobile exempted yun na sa mga pag-check sina kay nablang atanan niya effort na ginhimo sa gobyerno ta para niya masulbar ang COVID mo ang ato na diyang goal ya is masulbar ang problema na tabla kung ginastriktuhan kita sa aton yung mga kapulisan
mabalaan nga may ara gadi drive nga hindi lakyan. What if may crime, ano to sa example ng may mga plano siyang di amo, may turo to sa palayo lang like to what happened legal sa Villa Angela. Nga ang gina-drive nga sa lakyan, for example, hindi gali iyabe. Tapos drive niya for lain mo niyang intention. So ang pag-check, ang pag-stricto naton, hindi lang na ang reasons na yan, hindi na para pabudlayan ng tao. Patanan ini ginhimo sa rason nga ginatinguhaan naton nga isolbar ang ining problema naton subong. Oo. Nga hindi na sila sir mag-cooperate sa inyo, no? Daw pag sa lawayon gyapon. Hindi niya malikawan action mark, Sir Councilor. Malan mo sa aton trabaho diri sa Bacolod, hindi lang diri sa aton, basta sa ginambal naton kampanya subong sa COVID-19, hindi tagi niya ma-please ang tanan. Okay. May ara gid gyapon nga makontra. Ilabi na gid kun istoryahan dira ya, magambal kita balang apektado ang ila panggiho. Okay, balo ka naman, anag kita bala sa demokrasya, hindi lang basta demokrasya, absolute demokrasya pang ato niya nangabalaan nga wala limit sa ato niyang agiyo. Sobra kaligwa. Yes, Action Mark. Sobra kaligwa. Ano pa kisaga abusar. Pero sir, may pamangkot lang ko sir. Ining pagpang-check sa ORCR kag lisensya, coordinated man sa Land Transportation Office. Ang aton dira nga ginobra, actually recommendation lang inaagikan sa aton dira sa Emergency Operations Center. Okay. Isa lang na sa mga recommendations. Pero this week base makadeploy kita sa mga personnel sang LTO, pero may ara man kita dito ties dira. Kung galing kay piyak naman nga balang bahin, kung aton gina sila bala i-apprehend, balo naman kita problema pigado na nga daan. Base naman kung ano naman maguluwa na bala nga isyo, ibalik naman sa Bacolod LGU nga amo naman ni kuno do kasubra naman nga pati ina, di ba HQP lang mga checking. Actually may guguluwa ni sina nga mga issues kahapon. Pero ang hinambal namon dira ang sa amon limitation sa movement ng isang tao kay isang salakyan. Pero kung atong ginaguro isekton sa nambal ko na, mas mangin mambal naton ang reaksyon sa tao, hindi mangin positibo sa tiyak Mangin negatibo ang pagtanaw nila kaya taga-anak nila Malaysia ang ginaobra naton niya Action Mark and Councilor. Kita namon sir inyo effort. Dula na ka mga nagapahuway. With that sir, basi pwede ka makatagliwat panugyan sa aton mga pumuluyo. Nautod ang linya ni. Anyway, grabe, kabudlay gid subong sa sitwasyon nato, no. Inablang nakalabay ako ligad, may gindakop nga tricycle, no. I don't know kung gindakop parto siya kung hindi, pero ang kapulisan, ang gobyerno hindi kita kay Chendi kung diin sila ma-position sila kagalingon. Ining pag-check ni actually, pag stricto sin actually, kay General Feliciano na siya command. Nga ako no kadamo gid Japon sa nagalibot. So, ang atong kapulisan wala man choice. With that pangayoan naton panugyan last si Colonel Ariel Pico. Okay. Yes. Action Mark, Sir Councilor, no, panugyan naton sa aton mga kauturan sa taga Bacolod, labi na gid ang may mga transaksyonnes diri sa siyudad sa Bacolod. Buwas Lunes, again reminder, this is the day nga makadamo gid nga sinulo diri sa siyudad sa Bacolod kada Lunes. So make sure aga pa kita magakadto diri alas 3 sa kagahon, alas 4 amat-amat kita no sa mga layo diri sa atong siyudad para hindi kita maklag up sa traffic. Then, ang dala sa nagakaigo nga lisensya, going to driver's license sa may mga salakyan o RCR updated. Hindi kami gusto maghatag sa inyo sang citation ticket, pero as part sa amon yung pagkontrola sa inyong movement, kung hindi ka mo kumpito, hindi na ka mo magsulod, kita balik ko namon ka mo. Or else kung mamilit ka mo, we will implement sa nagakaigo naman nga prevention inang swab test ka mo, i-quarantine ka mo namon diriya for 14 days nga kamuya mabayad. Kaya may ara kita executive order regarding sina. Pag sundon ta lang ang ginapatigay naton subong nga modified ECQ, observe ta lang basic health protocols kay kami hindi man kami gusto nga makadugang sa inyo nga problema, pero kung magbaylar kita, wala kita face mask, wala social distancing,
mapilitan kami maghatag sa inyo sang citation ticket. Hindi na ining bago sa aton sumungin na patupad diri sa siyudad sa Bacolod. Ang inyong kooperasyon kadako gid ang mabulig ya subong sa aton nga kampanya against COVID. Sa liwat madamo nga salamat Action Mark, Sir Councilor, God bless us. God bless you, sir. Thank you very much, man. Grabe, no? Okay. Councilor, antes kita magkadto sa ending mo na nga topic, ato na pang greet ni ang mga nagalantaw gid subong. Sa kay Sheila Nueva Atiliaga, God bless sa inyo. Si Sheila. Si Manang M. Quezon Salanga, nga nagpamati man subong. Good morning kuno alin sa barangay 34. Kay Tamarfi Tambanilio. Kagwapo kuno si mo. Melba Gamao Escobar. Good morning, mga manong, mga councilor. Romeo Subaldo, Meng, good morning da. Sakay Dondi Blanca, mga aga ko na konsyal ka, good morning. Sakay Marcian Muyko, sakay Edson Johnny Pilia, kay Michelle Dungon Salanga, good morning. Kay Maya, good morning sakay Miss Yasmin Pascual Dormido, good morning. Nantaw man siya. Peter Cedric Ojero, June Brillantes, good morning. Sakay Pre Chris Noblisada, good morning. Jonas Celis, Richelid Venus, kag Pre Fern Villanueva, nagpamati man sa karon. Nami ang topic mo kay pang-ending gid. At least makahatag kita sang good vibes antes kita magtakop sa sining programa nga Istorya Espesyal. Ano na siyang imo i-discuss? May logo checks ang gin post. Sa board, no? Ma-extend pa kita ko no time another 10 minutes kay tungod alang-alang pa si Action Boy Duran, no? Okay, hindi nakita ko lang niya kaginap. Sige. Pakadto ko di sa station nag-take out yung coffee. May pare ni siya actually, no? Although kita hindi man tayo Catholic yang duwa. Pero kanami gini nga advice ang pare, no, nga I don't know taga Manila siguro nga pare siguro, pero ka very practical sang iya man yang advice. And gusto ko i-share sa buong aga diri sa aton mga tagpalamati, no. Apat kuno ka sekreto sa kabuhi nga mangimalipayon kita kag mangimalawig ang aton nya kabuhi, no. Number 1, hambalya, eat half. Tunga lang. Because kung ano nga aton nga kondisyon sang lawas ta. Depende sa ginapang sulod sa baba ta. Depende sa kinakaon ta. Depende sa kinakaon. Kung ano kita, amo na siya kung ano kondisyon reflect sa aton ginapakaon. Kung anong physical ta kondisyon bla, depende na sa choices nga ginahimo ta mo. Like kung gakaon ka damo-damo gidya, bugat ka man. Ako damo lang, hindi damo-damo, no. So ang first nga advice, eat half. Kung mahilig ka kung kaya mo kuno ubuson ang isa ka lechon, kung half lechon be. That's why tunga lang anay. Ang imo nga pwede nga ma-consume. So pili sa pagkaon kay ano nakabudlay ko no ng pili ka anong kanon mo sa ulihi insakto nga pagkaon para hindi ka mag-inom bulong kay maabot na tiyempo kuno puro ng bulong anon mo alternative mo para malambot sa pagkaon. Sa time. Yes. So eat half. Diet is very important, no. Nag-remind naman na sa ako, no. Budlay galing kung diet ako 3 ko ka rice So 3 ka rice. Hindi isa lang So subong isa na gina ko siguro ka rice. Duwa ka rice siguro So dapat yun eat half. Kung ano yung nakaamo subong tunga gid ang iban. Pero ang kaon sa disiplina man nimo. Panadanad bala. For example, kung panaron mo ko gulingon mo ya kada kaon mo 3 ka rice, 2 ka rice. Di syempre ang epekto sina madako ka man. Pero kung ginahalungan mo lawas mo, biskan 3 times a day ka pa makaon, gagaling ako naanad ko 2 times na bimo. Do naanad na ko bala na ko twice lang. Kung mapanyaga ko hindi na ko manyapon, kung plano ko manyapon hindi na ko manyaga, amo na blaw para at least ang imo na bugat hindi gid magbalon. Yes. So diet is very important. No, hindi yan maguro control gid permi ang kaon. Hindi na abot sila. Ano ang next? May enough ka anhan mong lawas mo, pagustuhan mo lang, no. Ang ikaduwa ko no, walk double. So number 1, eat half. Ang ikaduwa ko no, walk double. Exercise is very important sa aton gidya. Remind kita subong because kutulokon ta ang ginaigo sang COVID atong may mga underlying na blangin na batyag sa sulod sa ilang lawas, no. So walk double meaning exercise dapat nga babalhas kita kay especially ng hapo or dako ka bala kag may asma ka or hapo ka because bugat lawas mo. Once nga igoon ka sang COVID, dira na siya masulod kundi ang mga weakness. Kanami manibla sang natabo ni nga mga lockdown or pag-istrikto sa mga dalan.
Kay ang mga tao, doon na anad na magbike. Nagadamo na ang bike. Wala na, kumo hindi na pwede ang basketball. Ang tanan doon nag-shift na sa bike, sa biking. Which is very good nga exercise. Kaya amo ni ko nung, hindi man takambal nga mo ng pinaka-complete nga exercise. Pero at least tanan nimo nga mga sistema, nagag-UTL mo, kamot mo, lagan sang ulo mo, vision mo. Basta ba namin nga exercise, at least kung wala man lang kamoy mo, kaya pwede mo. Kung At least weekdays, pwede kung nag-bike kaya, hindi din nga double ang ginawa mo, triple pa. Triple pa. Tanan nga. Sa makasarang. Sa mga may mga edad-edad naman nato yung mga utod, kag hindi iya pwede sa excessive exercise, pwede sila ya kapang kung ano daw gusto nila. Kandi paski papa, kapang hilamon sa everyday, kapamunyag sa everyday. Di part na nagyapon nga kaya sang exercise yung 72 siya. Okay gyapon. Kaluyan Tungod sa gid, exercise, tungod sa Si exercise. base mabakaluro bike ay magsugat yung FW, mabike lang ko pa airport. Ay, sobra Kita na. pero may kami to ga sugat, no. So instead niya ano to mabike kita siguro pa kato dito man niya sa airport, no. As we welcome our OFW man yan, no. Ang balgan isang nag-preach yun Sige mer, mas kilala ko niya. Hindi pa yan late yan. Nag-start na ko niya walking. Nga 65 ang edad, nag-start siya walking. As subong na siya nakita kung diin, sige lang siya lakat. No, so samtang hubin pa, pwede kita ya maka-exercise anay. Start na kita ang daan before it's too late. No? Antes ang ikatatlo, i-greet ko lang anay si Mama Edna Dungon kag Papa Junior Dungon nga every Sunday gid nagkapamati sa aton good sa morning. Fortune Town. Okay. Barangay Estefania. Good morning. Anong ikatatlo na to? No? For me, amo ni pinaka-importante. Oo. Laugh triple. So, it half, walk double, laugh triple. Amo na bala. Ang problema rin niya. Like sa amon niya, kami subong sa government, ako, biti first term ko, nag 1 year lang ko yan, liga niya bulan, and siling ko, grabe, hindi lang lahog ang pressure man especially nga nabutang ako sa pinaka-risk man lang responsibilidad ining sa OFW naton. No, but grabe man ang stress ko palibog gid sini, no. But eventually siling ko hindi ihatag tang best naton, and let us not forget nga may life man kita outside sa atong trabaho yan, no. Kasi gaka-stress ako before kay ang sugatay naton taglas stress ang aga, alas 5, isa alas 12, so why ka na halos why ka na pahuway. But na-realize ko silang ko hindi. Ang life naton, ang mood naton, nagadepend sa aton mo. So, do not forget nga to give your best, i-perform ka sa insakto, but at the same time, do not forget nga mag-enjoy man sa imong nga life. So, ang ika-third ring nga advice, nga despite sang gakatabo siguro sa aton sa buong tanan, although hindi gid mo nakalaglahog, no, medyo katako ni sa buong challenge aton. Why man namin gusto sang COVID ni Hindi man ni siya hindi man siya hungod nag-abot siya bisa amo sini nga circumstansya, and mabulubog but do not forget, despite sang ato niya problema, laugh triple. Bisan ikaw lang isa ang balsang nag-preach kadlaw lang. Why nam dula asimo ga ang maso lang ginagamit mo sa pangakig mas bulubog at siya. And always remember ko nga ang problema malipas Why ang problema hindi siya permanente. Ang life nato niya, may promise kuno yang Ginoo sa ato niya nga hindi pag That's why kanami sang pagplastarin ni actually why ko galing kadasig sa paglantaw ko biki naga-travel ko bala pag pangapi pag bakal ko kapi amon lantawan ko siya, pero do not forget kuno nga may Ginoo. May isa kadako nga Ginoo yang nga nagpromise mo sang maayong sitwasyon. Ang problema galing isa siguro base may mga kakulangan kita or mga choices sa life nga hindi man niya magbuo-buo sa atong grasya amo na siling ko bala why kita dapat sa may gina-blame sa atong subong sitwasyon or sa kondisyon tabi ba idang COVID na let's say normal nga pagpangabuhi why ta niya basulon sa puntaya kundi ang atom niya kagulingon man, no. So dapat as early as now invest kita sa aton niya sitwasyon positive kita ang aton niya panalukan sa mga butang-butang. Hindi kaya damdamo ko pinakita nga bisan why ka surrender sa pagtilaw kadlaw lang, enjoy, be positive despite sang kabugat, hindi mag-give up kay duwang choices mo may isayang nagtubang sa sang pagtilaw. Kumbaga ang duwa ka bata blang nga dreamer, may nagstorya na sa ako man nabatian ko na siya sa isa ka mga forum. May duwa ko no ka dreamer, ang isa ka dreamer nagdamgo siya nga nag-successful siya sa iya pangabuhi sa ulihi. Mislakyan na siya, dako income niya. Nagdamgo siya. Naggakaon siya sa mga gusto yang kalanan. Tapos ang matimo na siya sa ice cream sa restaurant, nakabugtaw siya.
kagi ka man na sa gamay aguro, kasakit yun na iya, batsagon niya nga daw, gusto-gusto mo na. So, hindi mo iya, why siya nag-surrender, nagtulog sa liwat, gintubo sa gito ya, sa iya imagination ng ice cream. Ang sa kabata naman niya, same, nagdamgo may auto, may salakyan, nagkakaon siya namin ng pagkaon, sang gintimuin ng ice cream, nakabugtaw man sa. So, gintimuin, natindog siya, naligo, nag-eskwela, nagtutom. Parang tanan niya gusto ya sa ulihi, malabot siya gid. Realidad. So, ang choice sa aton, mapastress ta, mapabugat ta, or mangin positibo ta sa Mag-iyo mga ta. sitwasyon. Mag-iyo ta, trabahoon ta tudo. Kaya because, para sa manabla, makumod ka na lang da o kung magiyo ka. Mm-mm. Masalig ka na lang sa gobyerno, sa bugas mo o kung magiyo ka. mhm. Ma-online ka da ako para makabakal ka sa bugas mo. Mm-mm. Masinggitan ka da o kung may post ka, mga muyo ka, tutom ka. Although so dito ang totong hambal mo kagina, ang pag-criticize, ang pag-complain is really part of ng sistema naton. Kay ato lang hambal mo gina si health bla. Nga kung waay sa mga naga-complain, waay sa mga naga-criticize, waay siguro na plastar man sa insakto. So although normal na siya nga mag-criticize kita because wake up call na siya and reminder sa aton niya ng government official, but let us not forget nga kung ano ya, nga ang life tay ato niya. Pagpatimaan Individual niya nga struggle ang pagpangabuhi. Pagpatimaan na nga, nagapamati sila. Titulo ka na. Kundi may sistema na, kundi okay na. Di ba? Sa nagligad. May ikapat pa ta? Laugh triple ang ika-third. Kag ang last, love without measure. Wow. Yan. So every day dapat ipunon tang aton heart sang pagpalangga instead sang hate and anger. Nablang kung aga o normal na mga pinangakig ka magugtas ka bisi mo panimalay. Pero nami ginayang sugdan mo man niya sang nga i-blend mo siya bala sa love kag care. Meaning kung mga kig kay nablang ugta sa bata mo, bugtaw na kamuda, magklase pa kamo, adlaw na ni, do mga don kamo, do mga mesenda. Pero kanami lang sa tuno mo. Do mga don kamo, may pangsagod lang ko baboy, pagdako amo na mga nanay mo. Tapos lang Kita sa una, ginakigan. do ka soft lang bala. Tapos kung may gusto gi man tabi nga may paha ka kundi Or ang balong ka, galilipid ng ulo mo sang tulog. Galilipid na siya sang kwan. so dapat love kuno without measure, dapat ang i-express ta mangin part sa aton pagpangabuhi, ang gugmagid ang magpangibabaw, no? Tapos when we say gugma bala, love, hindi ni siling yang nga kadagiyo, hakson mo yung pamilya mo. Pero nagkaksanay. Ipakita mo damo ways nga papakita mo love mo sila. Lutuan mo sila. Tatapon mo sila. Ihatag mong ilang nga gusto asta sa masarangan mo lang. Kakunan pa nga sa isang love ang ipakita mo sa iyo. Love sa imong neighbor, no? Love sa environment. I mean, dapat klase love. Oo, So love more. Palibutan ta aton nga kabuhi sang gugma. Kay the more nga nagabatsa kita gugma sa aton nga palibot, nagamag-an man tanan sa aton. Inablang may duwa klase sang gutom. May gutom nga nagsige lang pangakig, inablang neighbor mo lagi sa abla. Kag mara man niya nga gutom man niya nga nagluto siya. Kaya mo ko nakisa mo pagabot ko bigis sabi, wag di pagkaon niya. Dugi, mga pinangakig ko nakisa. Pero kisa kung wag ko pakigan be sa palibot ko, maluto naman lang ko. Ako lang isa. Mag-isa Wala ka naman choice. Mag-isa ka naman ang kalanon mo. So gihion ta. At the same time, positibo lang ta per me, no? Express per me as much as possible ang gugmagid sa tanan, hindi lang sa family, hindi lang sa friends, kundi sa palibot. Yeah, that includes nature, no? And then most importantly, let us not forget nga we still have 2 minutes left, ha. Let us not forget nga i-offer na sa Ginoo ang kakapoy isang sitwasyon, you know. Dapat kabalo kita nga maisa kita nga dapat sa ligan gidya. May isa kita yang lang kung do ka bugat na gid bala. Ihatag na mo na lang sa iyan na kay atong last week lang nga sorry ata bala. May mga sitwasyon nga dito niya kontrolado ya. Bisan anhon ta niya wa ta ni may mahimo until mga itabulig sa iya. Oo, imagine bala pag ano ko lang share ko lang natabo bla sa amon, ti syempre nagsira kami gulpi. Sino man mag-expect be nga mo nakadako company masira ka mo. So inigo ko sa anxiety. Actually hindi man lang guro ako, pero doon nagbatsag ka bala. Doon nagbatsag ka mo pala sitwasyon tapos sira pa ka mo, ano na lang ka. Ang sala ko be, kaya nagtama ko worry. Wala ko na nga muyo. Pero that time nga ano na ko, wala naman ko sandigan. Sino pa ko maano? Kundi pa nga muyo ka, at the end of the day siya gapon. Sige lang ko pray. Wala, why bala kalambot 1 week?
English ako gadulublay pa. Muna mo. Meaning inablang kita yang tao ya, we can only do so much. Asa di ang gibing abilidad mo, kaala mo, kasarang mo. Way. Ano pa na? Oh, for as long as may kabuhi kaya, amasling ko bala, may ang the best friend you get, sang nagtaliwan siya bala. Na-realize ko ang ko ang life gali hindi gidyaton. Hindi gidyaton niya. Kung for as long as gabugtaw ka kungaga, gin-extend niya kabuhi mo. Happy na. Ano na siya? Pangabudlay ka. Carry on. Sige hada. Kay kung meaning samtang may gift of life, may direction ka. So ihatag sa iya ang control. Give your best. Pero at the same time, i-offer mo siya ang tanan niya. Kasi nagyapon kabalo ang at the end of the day. Inablang ang Muslim ko kisa asang before, tungod bago ko bala sa politika. Gaka-stress ko bala sang before, grabe nga stress bala nga amuning judgment, nga amon maghambal ang iban. Tapos subong na-realize kong siling ko hindi. At the end of the day, number 1, wake up call niya sa aton, nga dire. Number 2, kung ang tao may tendency nga mag-judge, nga wais lang sa may nakita ang evidence or ang out of hatred bla. Makas na judgment sa ila barkada, chismusa ka, hindi lang sa politika ha, sa palibot kadasig mag-assume sa tao. Pero at the end of the day, may sama na ka dako dayang nga Ginoong nagalantaw sang intentions sang heart ha. Kag ano gid lang tutuod. So, siling ko ang iyan ni judgment siya mas dako compared to anybody else. So kamo dira nga nagaupo sa aton diri subong aga, ang watag palamat ita love without measure. Hamba sa number 4 dire. Wow. Okay. Antes kita magtakop, mayo lang dagang pagpamati sa kay Chris Kagmaya nagapamati gid sa subong sa kay Nanay Milagros Pacheco sa California. So, antes kita malipat nagapasalamat kita kanday sa aton technical no kanday JM Baikin kag Oliver Pason nga pilimigid nag-assist sa aton kag nagkabulig. So, manami naman naton nga mga topiko kay na ginistorya kaba pa may nakuha nga mga lesson, may nakuha nga kayuhan ang aton tagpalamati karon pa nga Domingo adlaw sang aton na Ginoo. Just make it a habit nga magupod diri sa amon every Sunday morning, once a week lang ni ato programa. So banding-banding kita sa kahanginan. Every Sunday morning from 8 to 9, except ng subong bing nag-overtime kita gamay no. 30 minutes. Yeah, 30 minutes. Kita luwat next Sunday, nagyapon yung kubos nga alagad Konsehal Israel Ising Salanga. Ini naman si Mark Salanga. Diligya po sa programa Istorya Special. Kita luwat next Sunday. Don't forget yung magsimba pag magbanding-banding po din yung family. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.